Ang pagtuon subong, isa naman naton kakahigayunan mga kauturan, nga aton mahusisa, aton matun-an, kag aton ma-review ang aton leksyon sa sini nga semana. Ginadala ini sa inyo sang Media Ministry sang Central Philippine Adventist College Church. Kag sa sini nga adlaw, pasalamat kita mga kauturan nga sa gihapon for the second time ang akon nga upod si Pastor Ebenezer Orquesta, ang aton former Executive Secretary sa Negros Occidental Conference. Kag ako ang inyong host, Pastor Luisito Tomado. Sa liwat, amon ginatamyaw ang aton nga mga kauturan, Pastor, nga mga Ilonggo speaking sa bilog nga kalibutan, hindi lamang dira sa General Santos City, sa Coronadal City, sa Southern Mindanao Mission, sa West Visayan Conference, sa bilog nga isla sang Panay, kag sang Guimaras, hindi lamang diri sa Negros Occidental, Negros Oriental, bisan pa mga kauturan, ang mga kauturan naton sa bilog nga kalibutan. Kag sa siningation, amon man ginapasalamatan ang aton mga katawan sa likod sang kamera, Engineer Frederick Linatan, Sir Elberey Tapaya, Sir G. Sir Arces, si Sir Ayan Banjula, Rodel Vargas, kag Ruel Largado. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton. Pastor, aton anay iduko ang aton mga ulo sa pangayo bulig sa Ginoo sa hindi pa kita magtalakay sa aton nga leksyon. Pangamuyo kita. Ginoong Diyos, liwat kami nagapalapit sa imo. Nagakinanglan kami sang imong gahom, sa imong kaalam, kag sang inog halangop. Samtang amon karon talakayon ining leksyon 8 sa kapitulo 7 sang Roma, ihatag sa amon Ginoo ang inog halangop. Kag hindi lamang namon ini mahangpan, kundi amon ini magamit sa amon matag adlaw nga eksperyensya sa pagkinabuhi espirituhanon. Ginatugyan namon ini tanan Ginoo sa kay Ginoo Jesus nga bugtong nga manluluwas. Amen. Thank you, Pastor. Kabay pang Ginoo magapakamayo sang aton sadsaran asang aton leksyon karon mga kauturan. Ari na kita sa leksyon 8 para sa Nobyembre 18 tubtob Nobyembre 24. Kag ang tig-ulo mga kauturan, sino ini ang tao sa Roma 7. Yeah. Sa hindi pa mga kauturan naton talakayon, ako na naibasahon ang aton sadsaran nga teksto nga makita sa Roma 7 versikulo 6. Pero karon, tungod sa aton paghiusa sa kamatayon ni Kristo, hilway na kita sa kasuguan nga nag-ulipon sa aton. Ang aton pag-alagad sa Dios karon suno na sa bag-o nga kabuhi nga resulta sa aton pagsunod sa Espiritu Santo. Kag indi sa daan nga pagkabuhi nga resulta sa aton pagsunod sa kasuguan. Pastor, kabay pa ang Ginoo pakamayo sa aton nga sadsaran nga teksto. Sino ini ang tawo sang Roma 7? Pastor, isa ini ka medyo controversial sa tanan nga mga sunlatan ni Pablo. Siguro isa ni sang mga medyo na misunderstood. O kun wala gid matungkad sang mga kadamaan. Madamo nga mga scholar sa Biblia ang nagtalakay sinika kung kaysa nagabinais-bae sila nanungod sang katuyuan ni San Pablo sa iyang sulat sa kapitulo 7. Iya. Kag posible man ni mga kauturan ang mga scholars, Pastor, wala gid hindi sila tungkad makapakot kung ini bala ang ini nga sitwasyon sa wala pa si Pablo na converter o kon sa tapos siya makonverter. Kay tama ini ka medyo
controversial nga teksto. Kag kung kaisa ang ini mga scholar pastor daw ilaman ginapaayunan ang ilang paghangop sa ilaman nga pagtuluhan. Pero salamat kini aton leksyon ara kita nagadangop sa tulunan sinulatan ni Ellen G. White. Ellen White. Kag salamat nga may ara kita. May ara nga kita. sina nga makadugang sang pagpathag. Pathag. Yep. Sa aton nga Sunday nga election pastor, dead to the law ang kamatayon dira sa kasuguan. Nagmensyonan da pastor si Pablo sa kasuguan ni Moses. Oh. Yan. Pareho man sa naligad naton nga leksyon, gingamit ni Pablo si Abraham. Kay ato natunan dito nga ini nga mga katawhan, si Abraham, si Moses, si Jacob, si Isaac, mga ginarespeto sa Mga patriarka sa pagtuo. Nga kung imo sila ihambalan, imo sila gamiton, nagabuka ang mga mata sa mga Hudiyo. Nga. That's why si Pablo nagamit sang law of Moses, sa kasuguan ni Moses, para lang pag-attract sang atensyon sang mga Hudiyo. Nga at least mamati sila sang contention sang buot isilingon ni Pablo. Yes. So, nagamit siya sang kasuguan ni Moses, yung isa sang gingamit siya diri amo ang palanggiran sang kaminyoon. Yes, pastor. Amo na nga diri nagasambit sa aton leksyon sa ginilustrar sa isa ka babae nga hindi siya makapangita sa isa ka bana luwas kon ang iya nga bana patay na kay siya maka komiter sang pagpanghilahi. Oh, yeah. So ini do ginhimo ni San Pablo nga tulay nanungod sining paghangop sa mga Hudiyo nanungod sang ginatawag pagkapatay sa kasuguan. Ano bala ini nga kasuguan, pastor? Patay sa kasuguan sa napulo kasugo? Yeah. Kabalo kita mga kauturan, pastor, nga ang kasuguan, bihol sa atong nagligad nga leksyon, atong nahibalana, nga this is not only referring to the Ten Commandments. Oh. Pero sa bilog gid kabugusan nga mga kasuguan sang Hudiyo. Nadala na ang moral, ang civil, ang social laws, ang ceremonial laws, kag iban pa halad-halad okay. ng mga kasuguan. Ang pagtuman sang kasuguan is part and parcel of the Jewish life. Bahin ginaya pastor sa ila kabuhi. Ara ginaya bisa manegosyo sila ya inaiya ang paghaladalad, ara ginagihapon sila bisan diin sila magkadto. That is duna nga ila gina nga buhaton sa ilang daily life. Okay. So wala sila nakaintindi, pastor, kag hindi nila mahangpan and they could not perhaps comprehend nga ini nga mga kasuguan maabot ang panahon nga mawala. Amo na ang silingri sa aton nga nabudlayan ang mga Hudiyo sa pag-abandonar sang ilang pagsulundan nga ginsunod bisan didto pa sa Sinai. Amo na nga hindi sila mapatay sa ginatawag legalismo nga pagkabig sang kasuguan kag magpangasawa o kon pagbaton liwat sa umalabot sa pag-abot sa Mesiyas. Yes. So ang kaminyoon diri nga ginilustrar ni Pablo nga ang isa ka asawa mintras tanto buhi ang yabana nahigot siya dira. Nahigot siya. Oo. It is only after the death of the husband nga the wife will be free nga ano na ang asawa mahilway na. On the same side ang husband hindi man malibre kung mintras tanto buhi ang iyang asawa. Amo ni nga sa aton subtopic diri. Yeah. Kamatayon sa kasuguan. Sa kasuguan sang whole system nga pagsulundan sa mga Hudiyo nga mabudlayan sila sa pag-abandonar sini. Yeah. Oh. Gani amo na siya nga sila ni Pablo pag-abot ni Kristo
patay kamo Oh. sa kasuguan. Dead to the law. Patay kamo. Kay Agud hilway sila. Agud tong mangin hilway kamo because kung hindi kamo patay sa kasuguan, you will not become free. Katulad man sang asawa nga hindi sa libre kung ang iya bana buhi pa. Kag ang bana hindi man libre nga mga asawa liwat sa iban, mintras tanto buhi pang iyang asawa. Okay. So amo na sa Lunes. Siya ang sa diri sa Domingo ina pastor. Domingo na. Ang sa Lunes. Sa Lunes. Sala kag ang kasuguan. Yep. So ano ining relasyon sang sala kag sang kasuguan? Ti simple tama ka simple pastor nga hangpon. Yep. Kay kun wala ini ang isa, wala man ang isa sa imo pastor, di ba? Yep, and that's correct. Kun wala sing sala, di simple kay wala sing kasuguan. Wala so tungod kay wala kasuguan, wala sing sala. Wala sing sala. So amo na siya ang ano ni siling ni Pablo nga is sin and the law are the same, parehas bala ang kasuguan kag ang sala, siling niya hindi, it's not. Nga ang mga kauturan nga hindi parehas ang kasuguan kag ang sala. Siyempre kay ti ang kasuguan espiho ina ya. Yep. Kag ang sala amo na yang buling. Pero diri San Pablo nagahambal pastor nga ang kasuguan gali nagakahulugan kag nagapahayag sa pagkakinanglanon sang manluluwas. Yep. O kung sang kaluwasan pinaagi sa manluluwas. Hindi nga ang kasuguan kaangay sang pagkabig sang mga Hudiyo nga amo ang ilang mangin palagyan sa kaluwasan. Sa kaluwasan. Kag mangin batunon sila, acceptable sila. Kalamutan sila sa tubangan sang Ginoo. Pastor, sa atong inambal kay na do medyo controversial, mabudlay ini ang Roma 7. Nga gingamit ni Pablo, pero gingamit ni Pablo ang contention sang kasuguan. Kay manti sa akon ginambal sa aton nabalan kay na nga ang kasuguan kabudlay gid nga igabuton sa adlaw-adlaw nga kabuhi sang mga Hudiyo. That's why si Pablo very careful siya nga mag-emphasize sang kasuguan na ginagamit ini niya nga pamaagi nga iano niya ang mga Hudiyo sa kasuguan because once maghambal ka kasuguan sa mga Hudiyo, nami gina sila pamartinan. Kay konflikto iya ang pangunahuna ni Pablo sang kasuguan sang sa paghangop sa mga Hudiyo. Sa kay San Pablo ya nga ang kasuguan wala nagakahulugan nga ini makaangkon kita sang kaluwasan. Sang kaluwasan. Amo na diri sa ato introduction, ang pagkamatarong ni Kristo bisan pa nga daw may ara nga pagsinumpakil sa mga paghangop bahin sining Kapitulo 7 apang ang katapusan nga konklusyon amo na nga ang pagkamatarong ni Kristo ang nagatabon sa aton kag magadulong sa aton sa pagtindog nga himpit sa tubangan sa Dios. May isa pa gid pastor ka punto. Hindi pa ta magbiya sa Lunes. Sa aton kinaghambal pastor nga ang kasuguan sa the concept of the Diyos is the whole system. Jewish system. Pero pastor may isa mo ning isa sa mga medyo controversial pastor. Kay gingamit ni Pablo ang isa sa mga napulo kasugo. Hindi ka magkaibog, thou shalt not covet. Amo na siya nga nagsiling sila nga wala na napulo kasugo kay isa da sa mga ginagamit ni Pablo nga ilustrasyon is one of the 10 commandments. So moral. So ang iban nga mga reliyon, iban nga mga manugtuon sa Biblia, student of the Bible, nag-refer na ini nga gindula is the 10 commandments. Yeah. Pero si San Pablo diri siling sa sinulatan ni Mrs. White. Nagasiling si Mrs. White nga hindi iya ang napulo kasugo ang napatay. Si Pablo iya ang napatay, ang iyang kaugalingon nga lawasnon nga unon ang napatay. Hindi kay ang napulo kasugo
nga amo ang ginkabig nga namatay. Yep. Okay. Kadto kita, Pastor, sa aton Tuesday ng election. The law is holy. Balaan. Kasuguan, balaan. Kanami kay Pablo, Pastor, ya. Kay wala sa dayon nagadirekta sang isyo. Oo. Iya gyapon gina pasulod-sunod ang mga katawan nga naghambal siya. The law is holy, the law is good, the law is right. For it is the standard of good conduct. Pero sa ulihi ginaplastar yagid nga bisan ang kasuguan balaan maayo. Pero hindi ini siya amo ang instrumento manluluwas sang kaluwasan. Yes, Pastor. Yep. So nagapayag siya lamang sang husto gid nga paghangop kag pagkabig nga ginaadresan niya ni mga Hudiyo sa pagkabig sang kasuguan. Nga daw amo na lang gid ini ang ginakabig nila nga daw Dios silang kabuhi. Kag pinaagi sini maluwas sila. Pero si San Pablo, dere mo na siling ni San Pablo, hindi sa kasuguan kita pagapakamatarungon. Sa pagtuo. Pero si San Pablo man, nagasiling dere, nga ining kasuguan, sa ginsiling mo, maayo, matarong, kag balaan. Balaan, yeah. So, pakahi walay pulos na bala, ining balaan kag matarong, nga siling ni San Pablo, maayo. Maayo. Kay ang kasuguan, Pastor, hindi bala kapahayagan ini isang karakter sa Diyos. Na Ginoo. The expression of God's character. Yeah. Pero, ang punto ni Pablo, Pastor, nga ang kasuguan maayo, pero hindi ini amo ang ultimate nga buhaton sang tao para siya may kaluwasan. Correct. Yes. Correct. Kay amo ang ginakuha ni Pablo kun sa kuan pa ginabara di kabraya gid sa utok sang mga Hudiyo kay nalansang ginaya sa utok sa mga Hudiyo nga tumano nila ang tanan nga mga palatukuran sang kasuguan for them to be acceptable and for them to have salvation. Ginabara di kabra na ni Pablo para lang nga madula kag mahuka madula ina nga klase sa tinindugan worldview pangunahuna sang mga Hudiyo. Sa paghambal sina San Dios sa ila o ni Moses sa ila, ang atong leksyon nagasiling hindi sila pa handa. Hindi pa sila handa sa pagpakigkatipan sa Dios. No? Nga nagsiling sila sa ilang deklarasyon, ang tanan nga ginhambal sa Dios amon pagatumanon. Sa ilang kagalingon nga pagsalig sang ilang ikasarang, ini nila ina mahimo. Yeah. Kag isa pa gid, Pastor, nga kuan. Kay ti ang mga Hudiyo kabig sila nga sila ang pinili. They are the chosen. So daw kabudlay gid sa ila nga maabot ang panahon nga dulaon nina kag mangin equal na ang tanan. Pinili kag ang hindi pinili sa tubangan sang Ginoo alalangay lang. Ti daw ka-unfair on the part of the Jews. Correct. Nga ang mga Hudiyo nga hindi pinili nga sinalikway sang Ginoo now are exactly the same footage with them sa kaluwasan. Muna nabudlayan si San Pablo sa pag-relate sa ila sa mga hintil nga na-converter. Kagami mo, Pastor, sa aton nga aplikasyon, may madamo pa kita yung kaisaman sa aton iglesia. Nga banguna-una nga kaangay sini. Pamangkuton mo ang mga kauturan kung paano ang aton paggabasihan sa aton kaluwasan. Siyempre, kung kaisa, maabtik sila sa pagsabat, sa pagtuman sa kasuguan. Kagabi mo, Pastor, na kuan ako sina sa isa ka sikta, kay ginpamangkot ina sa akon, kag ang gingamit ko atong ang atong lamharon nga pangulo manggaranon nga nagsiling siya kung paano siya maluwas kag siling sang ni Kristo gintuman ublang kasuguan nagsabat siya diin niya kasuguan ang kasuguan nga dili ka magpatay dili ka magpangilahi ba nagpabugal pa sa iya nga ay gamay pa ko niya iya natuman ko na ina tigin pamangkot ako pastor sang akon nga kaatbang nga nagistorya kami di naluwas siya. Wala po, Pastor, kasabat. Naluwas siya kay nagtuman sa sang kasuguan. So, amo ina nga, hindi gali
ang pagtuman sa kasuguan, amo ang solusyon o kon ang formula sa kaluwasan ta. Kundi, bunga lang na. bunga lang na, bugay yan ni Kristo, No, pinagi bugay. sa aton nga pagtuo. Yep. Okay. Kadto kita, Pastor, sa aton nga Miyerkules, the man of Romans 7, ang tao Sa Roma City. Yes. Ano ang nakita mo diri nga mga punto, Pastor, sa Sa akon nga paghangop sini pastor, wala gid ini sing clear cut gid kung sino ining tao. Yep. Pero daw makabigman naton nga sa pagbasa naton sa atong leksyon nga posible man na-refer ini sa kay San Pablo kag sa aton man mismo. Sa aton man, Sa aton man mismo. Kung So, paano naton ma-relate ang aton kaugalingon bahin sining kasuguan nga sa eksperyensya na o kung eksperyensya ni San Pablo nga ang bagay nga luyag ya himuon hindi ya mahimo. Kag ang hindi ya himuon nahimo ya. amo pa kaninang himuon ya. Ano ina ang imo nga pag hangop sina pastor? Iyo sa aton nga nahibalan, sa aton pirmi nga ginabalik-balik nga ang mga Hudiyo grabe gid ka id-id sa kasuguan. Tisiling ni Pablo, ang gusto nga himuon sang mga Hudiyo Nga dapat nila himuon. dapat nila himuon. Wala nila mahimo. Hindi nila mahimo. Hindi nila mahimo. Kag ang ila ginaw-na nga hindi nila mahimo, amo ang ila himuon. Nahimo. Nga amo ang kasalanan niya. Yes. ang ilang ang ginahimo. So, ang punto dira, Pastor, nga si Pablo nag-inisya ang tao di sa Roma. Yes, sa imo ginhambal, it might refer to Paul, but it also refer to us. Sa aton. Nga siling ni Pablo, ang hindi ta buot nga himuon, among nahimo ta. Kag ang buot nga aton himuon are the ones we are not doing. Kaya mo na pamangkot, pastor, nga hindi ta mahimo o kung hindi mahimo sa tao, ang dapat siya himuon. Kag sa baliktad, atong ginhimo ya, ang hindi dapat himuon. Sa atong panguna-una siguro, pastor, ambot sa ano sa imo panuna, nga hindi mahimo sa tao, ang dapat niya nga hilimuon. Oo. Yep. Tungod sang aton nga karnal unon-unon. Carnal, sinful nature naton. Kay daw ang sistema naton daw nagalihay na tamong. Ang huyog ta. Huyog ta. Pakasala gid. Pakasala gid. Pero may gahom kita nga hindi kita matumba sa pagkasala kundi pinagi sa gahom ni Kristo. Gahom ni Kristo. Ara gyapon siguro, pastor, sa gahom sa pagpili Yeah. Sa aton nagligad nga leksyon is the freedom of choice. Nga kita may dako nga rule to play sa aton adlaw-adlaw nga kabuhi. Ang freedom of choice naton nga ginhatag sa Ginoo. Okay. So, in conclusion, pastor, naluwas kita sa kamatayon. Sa kamatayon. Yeah. Ano ini nga kamatayon? Yeah. Okay. Siyempre mo ning kamatayon ang kondemnasyon sa sala. Kag pinagay kay Kristo, amo ni ang aton paglaom sa kaluwasan, di ba? Yep. Kay siling ni Pablo, you see, ang espiritu, the mind is strong. But the flesh, the body is weak. Yeah. Kaya mo nang pamangkot, bisan si San Pablo nagpamangkot. Sino bala ang sarang makaluwas sa aton sa sining kahimtangan ta? No? Sang kamatayon? Di may sabat dira siya sa Meskulo. Salamat sa kay, no? Salamat sa kay Kristo Jesus. Salamat sa Diyos. So, ang another point pagid, pastor, nga sa aton nga Thursday nga election, save from death. Ara kita sa bibi sang kamatayon. Bibi sang kamatayon. And then, though
masiling naton nga ang huna-huna ara pero tungod sang aton kabuhi, sang aton bading maluya. Hallelujah. Tisiling ni Pablo, the only way for us is to cling sa kapot sa kay Kristo bilang aton personal nga manluluwas. So ang final analysis, Pastor, ang solusyon ara gid ya kay Kristo. Kag nabudlayan si San Pablo dara tungod kay ti mga Hudiyo ay nagakabig, nagatalupangod sa kay Kristo. Kag si San Pablo iya nagakabig sa kay Kristo nga iyang manluluwas. Whereas ang mga ginatagaan niya, sini nga mensahe, ang inaadresan niya, mga tao nga nagsikway sa kay Kristo. Yep. Pero sila nga mga tao, maukod sa kasulatan, maukod sa mga kasuguan, pero nakulangan sila sang isa ang pagbaton sa kay Kristo. Pinagi sa ilang pagtuo kay Kristo. Yep. Okay. So, Pastor, ang conclusion sa aton nga leksyon. Sino ni ang tao sa Roma 7? Okay. Ang tao nga patay sa kasuguan. Ang tao nga nabanhaw dira kay Kristo. Okay. So in other words, it is referring presently to you and me. I do not think that is correct, but that is what our lesson is trying to emphasize. Si Pablo nag-emphasize, nagpadako kag nagsaysay sina nga punto. Yep, Pastor. Yeah. Ti amo na ang akon man pangunahuna kay wala man gid siya naghatag nga ini nga tawo amo ini si Talpulano. Kundi ginsaysay niya lang ini ang kaimtangan sang tao. Ang kaimtangan sang tao nga napatay sa kasuguan, sa kabilugan nga sistema sang pagsulundan sa mga Hudiyo, kag niyan dapat nga kita mabuhi sa pagbaton sa Mesiyas kag sa aton manluluwas nga mo si Hesukristo. Yep. Nga mo ang palagyan kag isa lang gid kapaagi nga pinagi sa kay Kristo kita maluwas. Mga kauturan, siguro wala ginamon masaysay ang bilog nga leksyon. There is possibility, Pastor, nga wala ginaton mapusa ang ara sa leksyon. Pero at least nakabulig kami mga kauturan sa inyo sa pag-abri sa inyo mga pangunauna sa aton nga leksyon karon nga semana. Kag kita, Pastor, nag-encourage nga sila man magpadayon sa pagtuon. Ang aton ginihimo is simply sa pagbulig lang, pag-aid sa English pa sa mga at sa inyo mga kauturan nga magiyahan gamay, maabrihan gamay ang dalan sa inyo nga pagtuon sang aton nga leksyon. Aton lang ya, Pastor, amo ang pagbungkag sang wala pa maarado. Di kamo na lang na mga kauturan ang magligis dira. Kag magdugang sang maid-id pagid kag sing makugi sa pagtuon sang aton nga leksyon sa sining semana. Aton iduko ang aton mga ulo, mga kauturan sa pagtakop naton sa aton leksyon. Maluluyon kag langit no namon nga Amay, salamat gid nga ikaw upod namon sa sining ation. Kabay pa ang amon mga kakulangan sa paghangop sang imo nga balaan nga pulong. Ang Espiritu among magahimuno kag magahatag sa amon sing dugang nga kaisog, kakugi kag kadasig sa pag-alagad sa imo tubtob sa adlaw sa imong pagpahayag kag kami tanan magaupod sa imo sa wala sing ginhari sang katapusan. Salamat nga imo ginsabat ang amon pangamuyo sa sinigin nga tiyon sa ngalan ni Jesus nga amon manunobos. Amen.